Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni gadulong sa inyo, kagyari natin ng mga top stories of the day. Today is May 19, 2025, Lunes nga adlaw. Ngala ni Bacolod Congressman-elect Albi Benitez, isa sa mga nagtuhaw nga mahimo maging Speaker of the House. 11 pelason sa natubang isa ka pasahero nga salakyan sa Talisay City. Malapit sa 33 milyones pesos nga balor sa ilegal nga droga nakuha sa mga bypass operation sa Bacolod. 3 ka mga nagaangkasanay sa motorsiklo patay sa mabungguan sang truck. Kag sa Good Vibes, 300 ka mga home bakers nagtipon sa Bacolod para sa cake picnic. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, City Legal Office Enforcement Team ang magapatuman sa clearing operation sa Quadra Street sa Bacolod City, pati na sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway. Sa nagligad nga bulan sa nagpatigayon sa clearing operation ng City Legal Office Enforcement Team sa Quadra Street sa Bacolod City. Pero makaligad lang ang pila ka semana, balik na naman ang pila ka mga hayop-hayop sa lugar. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Carol Joseph Chu, natala na sila nga magpatigayon liwat sa clearing operation sa lugar. Kabahin sa pagatagaan at atensyon sa enforcement team ang mga vendors sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway nga nasakpan sa barangay Kabug kag Sumag. Hindi malipod nga magluwas sa mga food stall, may pila ka mga vendors nga nagtukod na sang permanent structure sa kilid sang dalan. May pila naman ka mga motorista nga nagareklamo batok sa mga nagapark ka mga truck kag iban pa nga mga illegal structure sa kilid sa Bacolod Bursa Road nga nasakpan sang barangay Mansilingan. Nagpasalig ang pamunuan sa City Legal Office nga ini ang ila pagatutukan. Sa number 9, duwa ka mga truck nagbungguan na botelya sa soft drinks naglapta sa dalan. Isa ang pilason sa pagbungguan sa duwa ka mga truck sa Banga LTO, alis Murcia Road sa Barangay Mansilingan sa Bacolod kailas ang kaagahon. Gidala sa Murcia Municipal Health Center ang driver sang Fuso fighter truck nga si alias Michael. Bangod sang impact, naula, nabuka, kag naglapta sa dalan ang pila ka mga botelya nga karga sang Fuso nga truck. Nawasak man ang pangunang gabahin sa sininga truck. Sa investigasyon, padulong sa Murcia ang Fuso truck samtang padulong Granada ang direksyon sang high-no dump truck nga may karga naman nga mga labhang. Gidala sa Station 7 ang driver ng dump truck nga si alias Huberto. Sa number 8, isa naman kagid okupar nga salakyan pakadto sa isa ka resort na tumba sa Talisay City. 11 tanan ka mga persona ang pilason matapos nga matumbang ilagin okupar nga depasay nga salakyan sa sitio Mambucano, Barangay Kabatangan sa Talisay City kay inasang aga. Ang driver ginkilala kay alias Ian kag may 11 siya ka mga pasahero nga nagalakip sang 3 ka mga menor de edad. Sa investigasyon sa Talisay City PNP, gikan sa banwa sang pulupanda ng jeep kag ginukupar pakadto sa isa ka resort sa Talisay City. Paglabot nila sa talaklaron nga dalan, nag second gear ang driver kag sang ibalik niya na sa primera, nag-isol ang jeep kag natumba nga naging rason sa pag-angkon sa mga sakay sini sang minor injuries. Sa number 7, 5% nga saka sa production ang ginapaabot. Bangod sang bisan pa sa piyak sang El Nino phenomenon, ginapaabot nga may 5% sa gihapon nga saka sa produksyon sang kalamay. Naglabot sa 1.815 million tons ang sugar production sang pungsod karon nga tuig. Ginapaabot ni Sugar Regulatory Administrator Pablo Luis Azcona nga ini ang posible magsaka pa sa 5% kung ikumpara sa estimated nga 1.782 million metric tons sa sininga crop year. Ginsiling ni Azcona nga manubo ang ila projected total production tugas ang epekto sang El Nino sa tubo. Pero nangin dako nga bulig para sa iya ang research and development para sa bago nga sugarcane varieties kag pagkambyo sang cropping calendar. Dugang diri ang alalangay nga farm gate prices nga nakainganyo sa mga sugar farmers nga magtanom sa piyak sang
pagpanghangkat nga dala sang mainit nga panahon. Sa records ng SRA, ang Visayas na nakip diri ang Negros Island region ang may 71% nga total production, nga ginsundan sang Mindanao nga may 24% sugar production, kag Luzon nga yara sa 5% sugar production. Nauna na nga nagsira ang URC La Carlota Sugar Mill kag Binalbagan Isabela Sugar Company o kon Biscom. Sa marason nga semana, natala na nga magsira ang sugar sa URC o kon ang magsira ang galing sa URC Sunadco sa Kabangkalan City. Sa number 6, ang mabakod nga koalisyon sa tunga sang Negros o United Negros Alliance kag Love Negros ang isa sa mga legasiya nga luyag ipabili ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Si Lacson ang nagdaog para sa iya nga third and final term. Siya ang nagapasalamat sa kooperasyon kag suporta nga nahatag sa iya sang koalisyon humanin pa sa nagligad nga termino nga nagserbi siya bilang gobernador. Ang kadamaan sa mga mayor ang nagdalaog sa Negros Occidental ang katapos sang UNEGA kag Love Negros pati maansuno sa iya nga duha ang duha ka mga major political groups sa probinsya. Sa nagtakop nga pinili ay iya nga gin-commend ang COMELEC sa madasig nga inisipay. Magluwas sa natabo sa Silay City, naging mataway ang eleksyon. Ang resulta sa eleksyon suno kay Lacson, tingog sa komunidad. Kung may mga mag-ulutod man o kung mag-asawa nga nagdalaog bilang tandem, yara inisatag sa nila ka mga LGU ang pagbaton. That would be a legacy that I would like to leave behind. I don't want this local alliance just for me. I think it's an alliance that we should keep for future administrations. Reaction mo po, may mga local official na pilihan na mayor, mag-asawa, mag-utod, mag-amay. Sometimes you wonder if there's no materials left, no? I mean, no. But ako personally, I'm not for that, no. But as you can see, there are LGUs that accept it, no. At the end of the day, you vote. Sa number 5, tatlo ka mga sakay sa motorsiklo ang patay matapos makabunggo sa isa ka truck. Nagapadulog ang motorsiklo nga ginasakyan sang tatlo ka mga biktima sang ini ang makabunggo sa truck nga nagapasaka sa bahin sang crossing Kabanyuhan, Barangay Tampalon sa syudad sang Kabangkalan sadtong Sabado sang gabi. Dead on arrival ang driver nga si alias Rico kag isa sini ka backrider nga naging kilala kay alias Jumel. Ang isa pang backrider nga si alias Robin ang nadala pa sa ospital apang ini ang nagtaliwan. Sa investigasyon sa kapulisan, may kadasigon ang pagpadalagan sa motorsiklo sa mga biktima sa dalan nga dulhugon kag naobserbahan man nga yara sila sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon. Papuli na kuntani ang mga sakay sa motorsiklo sang nabunggo sa truck. Ginsiling traffic investigator Patrolman Romeo Elisan, may settlement sa mga pamilya sa mga biktima kag sa tag-iya sa truck. Ginrelease naman ang driver sa truck matapos ang reglementary period. Sa number 4, malapit sa 33 million pesos nga balor sa suspected shabu nakuha sa separado nga mga buy-bust operation sa Bacolod City. Ginkasas ang kapulisan sa syudad sa Bacolod ang tatlo tunan ka mga buy-bust operation nga nagresulta sa pagka-recover sang 32.9 million pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu Domingo nga adlaw. Natigayon ang unang nga buy-bust pasado alas 2 ang kaagahon sa Barangay Estefania kung saan gindakop sang katapos ang City Drug Enforcement Unit si alias Drake. Nakuha siyang 2.5 kilos ng suspected shabu nga ginabalubanta nagabalor sang 17 million pesos. Matapos ang isa ka oras, ginakop sang katapos ang Station 2 si alias Robert. Matapos inigin aligar, nagbaligya sang iligal nga droga sa Purok Lampirong, Barangay 2 sa Bacolod City. Nakuha sa kapulisan ang napulo tanan ka sa siyay sang ginasuspetsuhan shabu nga may kabugaton nga 1 kilo. Kaag ginabalubanta nagabalor naman sang 6.8 million pesos. Domingo sang hapon naman, sang nadakpan si alias Cherry sang Haro, Iloilo matapos ginaligar nagtransaksyon sa isa ka poser buyer sa isa ka motel sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Nakuha siya may kapin sa 9.1 million pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu, digital weighing scale kag budol money.
Sa number 3, mga pending ang mga business application sa mga commercial establishment sa Bacolod City o sisaon sang City Legal Office. Kumalin sa natapos ang Business One-Stop Shop sa nagligad nga Pebrero, nagsugod na sa pagpatuman sang mapping operation ang Business Permits and Licensing Office sa mga commercial establishment sa syudad. Iniagod masiguro nga lehitimo ang ilang pag-operate sa negosyo. Pero hindi sa gihapon malipod nga may pila ka mga establishments nga wala nagaproseso sa pagkuha sa permit na nakip na diri ang isa ka resto bar sa Lacson Street nga voluntaryo anay nga nanirado. Ang Barangay Mandalagan ang nag-recommend nga mapasira ang bar matapos ang natabo nga rampol sa mga pamatanon nga nagresulta sa kamatayon sang isa ka 18 anyos sa nagligad nga semana. Si City Legal Officer Carl Joseph Chu nag-coordinate na sa BPLO agud mausisa sang CLO Integrated Task Force sa mga commercial establishments nga may pending business application. Nagapangabay siya sa mga negosyante nga tinguan nga mag-comply kag mag-secure sang kinahanglan nga business permit agud mapaiway ang posible nga mapasira ang ila nga mga negosyo. Kompleto ang galingan, kaya ang city government is really willing na mag-assist sila kung ano ang mga kakulangan, kung ano sabihin sila nagkalapundog sa processing nila, no? ang kakulangan. Kay I think kung ikaw nga negosyante, part na sa imong preparasyon nga mag-open sa negosyo ang nagakaigo nga permiso sa local government unit. Sa number 2, nang irregular na ang cease and desist order gipapanaog sa Biscom, may kaangtanan sa pagpagwa sini sang Molasses sa Binalbagan River sa tung bulan sang Abril. Ginsiling ni Attorney Wilma Luganse, ang Chief Legal and sang Environmental Management Bureau 6, ginaffirm sang April 25 sa Pollution Adjudication Board ang sadto interim CDO nga gipapanaog sang ilang talatapan sa Biscom gani karon nang irregular CDO na ini. Sa among nga CDO, ginmanuan ang Biscom nga wala sila ginatugutan nga mag-discharge sang tubig o kun molasses sa anuman nga water bodies. Nagkomitman ang Biscom sunod sa kay Laganse sa direktiba nga ginpapanaog sa ila sang EMB nga nagalakip sang pagpatuman sang clean up sa perimeter canal kag mga apektadong area sa Binalbagan River. Ang among nga commitment ang tubtub sa Mayo 2 kag natalana nga mapatuman sang Validation and Monitoring Division sang EMB para mapatod kung na-comply ini sang Biscom. Suno kay Laganse, nakasaad sa CDO nga wala sang motion for temporary lifting order o kung TLO, tubtub nga ang respondent makatigayon comply sa requirements para sa isa ka TLO sandig sa PAB resolution. Wala na sang jurisdiction ng EMB sa among nga case kag ang PAB naman ang magapapanaog sang desisyon angot sa among nga pagsupak. April 19 sa report nga nag-awas ang Molasses gikan sa Pond 2A kag 2B nga nag-apekto sa Binalbagan River. So, naging regular CDO na siya. Which means, ma'am, up until now? Ara di hapon ang CDO. So, sa CDO nila, they are not allowed to discharge any water or molasses into any water bodies. So, amo na ang pinaka-latest. So, there is kami sa regional office cannot touch anymore on the case since it is already within the jurisdiction of the Pollution and Adjudication Board. But as to the monitoring of the regional office, after our technical conference last April 25 also, Biscom committed to abate the abate the pollution. So, Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, may 4 karon ka mga ngalan nga nagagwa para sa speakership sa House of Representatives. Isa na diri ang ngalan ni Bacolod Mayor kag karon Congressman-elect Alfredo Abelardo Albi Benitez. Ang iban nga mga ngalan nga naga-float para sa speakership nagalakip sa Ilocos Norte 2nd District Representative Angelo Marcos Barba kag Navotas Representative Tobias Chanco nga nagsiling nga bukas man siya sa amo nga ideya kung may mga congressmen nga maga-endorso sa iya. Sa tunga sang sini nga mga nagagwa nga istorya,
may mga katapos sa majority coalition nga nagsiling nga sila sa gihapon ang magasuporta kay Speaker of the House Martin Romualdez. Tubtob sa karon, wala pa sang pahayag angot sini ang nagapagwa nga kung na wala pa sang statement nga na-release si Congressman-elect Benitez para kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson kung matigayon gid man ang pagpungko sa among nga posisyon sang isa ka gikan sa Negros, ang isa ka labing maayo nga bagay. Nagalaom siya nga matabo ini kag nagapati man si Lacson nga wala sang nigrense nga magapamatok sini. Pero ini nga bagay ang balantayan sa liwat naman nga pagbukas sang bag-o nga kongreso. That would be great, no? I could imagine if somebody from Negros Occidental will actually sit down as Speaker of the House, no? I don't see any Negrense who will be against that. So we're hoping it can happen, but we're just here to, sit down, relax, and see what happens come the start of Congress. Sa Good Vibes, pinakauna nga cake picnic sa Visayas gid patigayon sa Bacolod City. Mas obra sa 300 ka mga home bakers ang nagtipon-tipon, bit-bit ang ilang cake kay man. No cake, no entry. Yaring report. Kung hilig mo magkaon sang cake, makatulo laway kung ari ka sa Bantog Lake Ranch ang Sabado. Kay man, 300 man lang ka mga cakes ang nagaidas sa mga lamesa. Nagkalinlain nga flavors, nagkalinlain nga colors, kag nagkalinlain nga design nga himo sa mga home bakers halin pa sa nagkalain-lain man nga parte sa Pilipinas. Isa na diri ang cafe owner kag baker nga si Maureen Gabiota nga gikan pa sa Iloilo. Sunod sa kay Mau, wala pa sang cake picnic nga natabo sa Iloilo kag luyag niya ini nga ma-experience. Na-intriga ako kay Samo to wala pa eh. Wala pa to cake picnic? Yes, wala pa cake picnic. Oo. So, gusto ko ma-experience. Ito kayo is exciting na makita Oo. mga fellow bakers, mga nag-bake dito yung kaya enjoy. Ang iban, gikan pa sa Luzon kag sa Cebu, kag mga banwa kang syudad sa Negros, nga nagbiyahe gid para i-enjoy ang pag-meet up sa kapareho nila nga mga bakers. Sunod sa organizer nga si Mary Joy Puerto, inadlaw lang na puno gilayon ang 300 slots para sa cake picnic. Wala siya magpensar nga amo na sili kadamo sa mga home bakers parehos niya. Si Joy, ang ginbuligan sang iya nga mga baking students para matigayon ang pagtililipon. Since na nag-uso yung ang cake picnic sa Europe, so gindala ta rin sa Philippines, ako yan nag-start ni Luzon, and then ang Mindanao may entry man, and then ang Visayas, amo ni siya. First, di sa Visayas. Kada isa ka participant required magdala sang cake, kay man no cake, no entry. May mga sponsors nga naghatag sang items para iparaffle. Suportado man sa Bacolod Tourism Office ang pagtililipon sang bakers. Sunod pa kay Joy, nagakadapat lang i-acknowledge ang mga home bakers nga naghahimo sang freshly baked cakes. Hindi kay gusto ko gidya nga i-acknowledge sa ako ng mga home baker. Kaya nga ako ng mga home baker, tikway kakabalong, amo ni kadamo. Oo. And proud gid ko nga ako ng mga home baker ng mga negosyante, nag-serve niya sa mga fresh gid ya. Kasi made to order din ang mga cakes nila. So kita mo man 300 ka cakes kaya nga ina lang kita mo nga nag-effort gid sila and very successful gid ang event. Pagkatapos ma-display ang cakes, rayot na. Nag-exchange sang slices ang cakes ang kada isa sa ila para ma-appreciate man ang ginpangabudlayan sang kada isa. Next year, isa ka mas dako pagid nga cake picnic ang ginaplano. 1,000 participants ang ginaplano nila nga tipunon diri sa Bacolod City. Amo ni ginatawag nga kanabiton nga picnic party no nga kanabi attendan. Shoutout anay sa ating mga viewers sa buong hapon, si Lindol Subio, mayang hapon, Digicast Negros, si RH Tata, mayang hapon, si John Randolph Rubin, good afternoon and thank you for the news, Digicast Negros, more power. Thank you sir. Si Ray Tuhaw Tinosan, mayang hapon, Digicast Negros, si Ma'am Gloria Bantige, good afternoon sir Ruming Subaldo, si Jocelyn Luquero, mayang hapon, Digicast Negros, si Chona Evangelista Caredo, good afternoon, Digicast Negros, watching from Singapore, si Jonathan Terry, mayang hapon sa tanan ko no, si RM Lapore, mayang gabi, Digicast
and Idol Roming. Pa-shout out Idol sa amon pamilya sa Barangay Bato sa Sagay City. Kag sa Bacolod City halin gali sa New Zealand si Kiaora. Si Kane Aparicio, Choy Roming, Subaldo, Halong, and God bless. Salamat sa balita kag nadala nyo adlaw-adlaw. Keep it up. Salamat man sa imo, Kane. Si Romel Mahilom Galio, maayong hapon. Digicast Negros watching with Rihanna. Si Mary Ann kag si Michelle, maayong hapon sa inyo. Kag maayong hapon man sa kay Solar Eclipse. Good afternoon watching from Singapore. Kagabi itong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region. Subong adlaw, tubtob sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, maayong hapon.